Husto ayhan nga panublion sang anak ang mga sala sang iya nga amay? Hindi. Apang susubong nga paghinunanon, oo. Ginangko ni Ferdinand Marcos Jr. ang manggad sang iya nga amay, apisar sang makaduluda nga ginhalinan sang sini nga mga manggad. Kaupod sang iya nga pamilya, ginangko nila ang ginapamilit nga ila ini ginpanubli. Bisan makaduluda ang ginhalinan sang sini nga manggad, ginhimo sang iya nga amay nga manugdumala sang sini nga manggad si BBM. Ginasukot sila sang gobyerno sang buwis para sa ini nga mga propiedad. Apang hayag ang pagpanginwala sa mga ini sa ila obligasyon nga magbayad sang estate tax. Suno kay Anay Maestrado Antonio Carpio. Si Bongbong Marcos kaupod ng iya iloy kag mga utod nagapanag-iya sang $685 million sa Swiss bank accounts. Napamatud-an nga likom ini nga ginobra sa mag-asawa nga Ferdinand kag Imelda Marcos. Ini hindi na mabaisan. Ginbuksan nila ang mga accounts kag didto ginbutang ang kwarta gamit ang lain nga ngalan. Ang mga manugpanubli ni Ferdinand Marcos naghambal nga ini bahin pa sang ilang manggad nga ila dapat panublion. Ginsabat ini sang Korte Suprema. Bisan ang propiedad nakapangalan sa ila. Kag wala may iban nga nagaangkon sini. Hindi manigar nga ang mga manggad sobra sa legal nga kita sang anay pangulo kag nagakadapat lamang nga ibalik ini sa gobyerno. Ini ginpakamalaot ni Bongbong Marcos kag ginapamilit nga ang manggad ilagi dapat. Hasta subong linibo ka kaso ang ginapangatubang sang mga Marcos. Apang madamo ang napierde bangod sa teknikalidad. Apisar sini madamo sa gihapon ang nadag-an sang gobyerno. Dako nga problema ang wala pagpati sa mga Marcos sa desisyon sang korte. Isa na dari ang pagbayad sang estate tax o kun buwis sa propiedad. Sunong pagid sa maestrado, pananglit nga manumbalik ang isa pagid ka Ferdinand Marcos sa poder, hindi ini magmando sa iya kaugalingon nga magbayad sang buwis. Ini hindi gid niya maobra. Sa tion nga makapungko siya sa pagkapangulo, wala kita may palaabuton nga paghinakop sa sini nga istorya. Wala sang limitasyon ang tiyempo sang pagbalik sang manggad sang banwa. Bisan mangin presidente siya subong kag matapos ang iya nga termino, mahimo sa gihapon nga lagson ina. Apang ang estate tax may limitasyon nga 5 ka tuig. Kag ang iya mahimo nga termino 6 ka tuig. Ang problema indi na niya pag ipadala ang demand letter sa iya kaugalingon agud matapos ang 5 ka tuig nga limitasyon. 203 billion pesos ang madula sa kaban sang gobyerno bangod indi niya mapatuman ang layi batok sa iya kaugalingon. Sa malipot nga pulong, palampuwason lamang niya ang 5 ka tuig agud hindi na mabalik ang kantidad sa kabansang banwa. Hindi naman ini mapuslan sa mga Pilipino. Mga Pilipino nga nagapili sang opisyal sa kada eleksyon. Ang pagpangabudlay sang PCGG o kon Presidential Commission on Good Governance nga nagdugay sang pila ka dekada magakadto sa wala. Sa tion nga magdaog si Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Carpio mahapos lamang ang pagmando sang mga Marcos sa tion nga makabalik ang mga ini sa Malacañang. Siling pa ni Carpio, sa banta ko ipaguba niya ang PCGG. Kagang problema kung madula ang mga records. Kung ang masunod nga administrasyon wala na sang records, paano mapamatud-an nga gintakaw ang ini nga mga questionable nga manggad? Kung matabo, may ara sila 6 ka tuig para magmeter sa mga records. Amo ina ang problema. Problema ang mga dokumento kag ang mga panaysayon sa mga testigo. Importante ang mga ini. Sa tion nga mapatay ang mga testigo kag madula ang mga orihinal nga mga dokumento, madula na lamang man ini. Amo ina ang mga nagakalatabo sa iban nga mga kaso. Sa bahin sang manggad nga suno gintakaw o kon ill-gotten, matuod ang pagpaandam ni Primitivo Mijares sadtong 1976 sa iya libro nga The Conjugal Dictatorship of Ferdinand and Imelda Marcos. Suno kay Mijares, mangin mabudlay ang pagpamatuod sang pagpangawat halin sa kabansang banwa kag manggad sang pungsod bangod sa teknikalidad sang layi kag sa pagsulundan sa mga dokumento nga ebidensya. Nagsiling si Carpio nga madamo ang kaso nga napierde ang estado bangod sa kakulang sang orihinal nga dokumento. Mga Xerox copy ang kalabanan nga ginasumiter sa korte nga nangin kabangdanan kun nga ini indi mabaton sa legal nga mga pagsulundan. Magluwas sa dokumento, pangontra man ang oras. Bangod ang mga testigo sa sini nga hayag nga mga pagpangdaya nagaamat-amat man nga ginabawian sang ginhawa. Bisan ang ila depensa na hamtang sa basihan nga legal, ini indi man makabig nga moral. Mangin mahapos ang liwat nga pagtakaw sa mga propiedad nga legal kag formal na nga nabalik sa gobyerno. Ang executive branch ginapangunahan sang Pangulo. Amuman ang nagapatuman sang layi. Ginahalimbawa ni Carpio ang kaso sang PLDT o kon Philippine Long Distance Telephone Company. Siling niya,
Si Imelda Marcos naghambal sa atubang sa mga journalist nga ila bawion ang tanan nga nadula sa ila, pati ang mga ginbalik sang ila cronies sa gobyerno. Bawion nila ini tanan. Hindi nila ini mahimo bangod samtang hindi sila gamhanan. Kung makabalik sila sa pwesto, paano pa naton ini mabawi? Halimbawa, ang kaso sang shares sang PLDT nga ginbawi sang gobyerno kag nabaligya na. Madamo ang pamaagi. Nagakinahanglan ang PLDT sang permit kag prangkisa, pwede ini mapauntat sang executive branch sang gobyerno kag mahimo Manila nga pabudlayan ang PLDT kag hatagan sang madamo nga problema. Bisan aprobahan pa sang Kongreso ang ila prangkisa, mahimo nga i-veto ini sang Pangulo. Kay ini pinal na. Madamo ang pamaagi agud ini mabawi kag indi magkadto sa Korte Suprema. Sa tion nga makabalik si Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo kag magtenerliwat ang ila pamilya sa Malacañang, manumbalik ang ila pagagamhanan nga amo ang magadulot sa pungsod sang isan na naman ka bangungot.